Sa 462, 33 naman napatay. Kamara ginaprubahan ang hagnang nga nagahatag sa additional powers kay Presidente Duterte. Mayong aga Bacolod, may gagabilugawahin sang Western Visayas. Karong adlaw Martes, Marso 24, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Kung mabigat ang... Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Action Radio Philippine Standard Time, las 7. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Ginpatuma na sa syudad sa Bacolod ang liquor ban umpisa alas 12 sang tuang gabi Marso 24 bilang dugang nga paghalong kontra COVID-19. Una nga nagpasar sa resolusyon ang Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 kahapon nga adlaw nga nagapangabay kay Mayor Vilio Leonardia nga dilian ang pagbaligya o kung pag-inom sang makahulubog nga limnon. Suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran,
hindi masunod ang social distancing bangod nga tinumpok inom sa igad sang Tiangge. Duha pa ni pamilyaran, may mga persona nga wala sang obra nga nagainom nga kung tani isave ang ilang kwarta kung ibakal sang pagkaon sang sa makahulubog nga ilimnon. Sa bahin ni Mayor Revillo Junior Dia, wala pa sinipirmahan ang executive order apa ang liquor ban ang mag-umpisa alas 12 sang tuwang gabi sang Marso 24. Ang barangay, ang Bacolod PNP, amo ang magapatuman sang liquor ban. Wala pa mamuluan kung ano ang penalidad sa mga magalapas sang liquor ban, kag depende inis kaundan sang executive order sang alkalde. While wise lang brato to sila, sige sila inom. And instead of saving their money for bakal pagkaon sa palabuton, then bakal pa whiskey, which is not good. So we decided to Si Vice Mayor Elcid Familiaran. Mag-aumpisa na subong adlaw sa pag-istrikto ang Bacolod Traffic Authority Office kon bitaw sa pagpatuman sang social distancing ay isa sa pangabay sa publiko agud malikawan ang paglaptas sang COVID-19. Sunod kay bitaw Head Lieutenant Colonel Luisito Acebuche, ginpangabay sa iya ni Bacolod PNP Director Colonel Henry Binyas nga tutukan ang nasambit nga mandato sa mga salakyan de pasahero, tricycle kag motorsiklo. Ginako na si Butche nga wala nila natutukan ang social distancing tuwon nagbulig man sa mga personnel nga nagapatigan sa check-up points sa mga border sa syudad. Samtang nagalaom naman si FEBACTA President Elizabeth Catalbas nga mayara sa tikang ang syudad nga epekto sa o kung sa epekto nga itugas ang social distancing para sa mga driver. Ginumpisa na kahapon nga adlaw ang istrikto nga pagpatuman sang checkpoint sa masalakyan halin Bacolod pasulod sa syudad sang Talisay. Sunod kay Major Jigger Jimeno, ang hepe sa Talisay City PNP, natapos na ang duha ka adlaw nga dry run kapag hatag panumdum sa mga drivers kag pasahero sa masalakyan nga nagaagi sa border sang main highway sang Barangay Zone 15, access road sa Barangay Matabang kag Barangay Concepcion. Rason nga ginmanduan ni Talisay City Mayor Neil Lizares kag NOCPO Provincial Director Police Colonel Romeo Balero si Jimeno nga paagi sa gintingob nga puwersa sa mga kapulisan, City Health Officer, CDRRMO kay iban pa nga mga force multiplier, 24 oras pagabantayan ang mga check-up points, pagkuha sang body temperature kapag spray sa goma sa masalakyan sang disinfectant. No, sir, no. Ang reported man to, sir, until April 15. Pero, dipindi na, sir. At least, kami, sir, kami sa PNP, Talisay PNP, may objective na kami nga until such time kung saan, sir, ang order sa amon. Imuuna mo na. Actually, sir, ang 20 checkpoint, 24 hours na, sir. Ang kabayan sa pahayag ni Major Jigger Jimeno sa Talisay City PNP. Hindi na pagpanugutan ni Barangay 12 Captain Eli Alcantara Jr. nga makasulod ang hindi residente sa barangay. Sunod kay Alcantara, bungod sa pandam sa COVID-19, ginpakamayo sini nga hindi pagpasudlon ang mga pangayaw. Dugang pa ni Alcantara, tuyo sini nga mapasiguro ang seguridad sa pumuluyo. Batok sa pangayaw nga posible may COVID-19. Ginklaro man ni Alcantara nga iya ginapanugutan gid lamang ang mga border nga may temporary barangay ID, opisyal sang syudad, police, health personnels, kag iban pang ahensya sang gobyerno. Ginpasirad-an na ni Alcantara ang magagmay nga lagyan sa mga footwalk sa Dalan San Juan, magluwas sa 3 ka mayor nga lagyan nga napahamtang sa Vendors Plaza nga magaserbe bilang entrance kag exit para sa pumuluyo. Kabahin sa ang payag ni Barangay 12 Captain Eli Alcantara Jr. Sa duga pa naton nga mga balita lokal, padayon ang monitoring kag contact tracing sa Bacolod City Police Office Intelligence Unit sa mga lugar nga ginkadtuan ni COVID patient number 1. Sunod kay Bacolod PNP Colonel Henry Binyas, gintap nila ang intelligence community agud makabulig trace nga makilala ang mga persona nga nakadtuan kung nakatubang ni COVID patient 1. Sunod kay Binyas, ang City Health Office amo nagapanguna sa pag-trace ni, samtang ang Bacolod City Police Office nagabulig tipon sa impormasyon kung din sila nga lugar naga-star. May disinfection na ginahimo ang CHO sa lugar nga nakatuan sa pasyente nga positibo sa COVID-19. Ang ining pasyente ang nagapabiling karon nga confined sa isa ka medical facility sa siyudad sa Bacolod kag yara na sa estable ang iya sini nga kondisyon.
Hindi makapauntat sa Bacolod City Police Office ang COVID-19 sa ila kampanya kontra illegal nga droga. Sunod kay PNP o kung Bacolod PNP Colonel Henry Minyas, may kaugalingon nga Station Drug Enforcement Unit ang napulo ka police station. Wala labot sa City Drug Enforcement Unit nga nagaoperar. Sunod kay Binyas ang makitaan nga sa mga boundary nga nagapatigan sa check-up operation. Amo ang Bacolod City Mobile Force Company kag Mobile Patrol Group sang Bacolod PNP. Dugang panibinyas nagapaday ng ila paglagas sa mga kilala nga konektado sa drug group nga yari sa syudad sang Bacolod kag ginahimuan nila sang paagi nga maguba ang network sang mga ini sa piyak nga ang iban wala na sa Bacolod. Dugang panibinyas may mga salaliga ng mga group, drug group leader nga yari sa Bacolod nga nagapadalagan sang ilang negosyo nga pagbaligya sang shabu. Halin sa bulan sang Enero tubto Marso 10 nga tuig, 13.8 milyones pesos nga bilis sang shabu ang na-recover sang Bacolod PNP. Patay naman ang isa ka barangay kagawad sang barangay Antipolo, Banwa sang Pontevedra sa natabo nga robbery homicide sa sulod sang merkado sang Banwa, malas 11:20 ang takna kahapon sang aga Marso 23. Ang napatay ginkilala kay Edward Dominic Algara, 45 anyos ka pumuluyo sang Purok Santan, barangay Antipolo, sa Muman nga Banwa. Suno kay Pontevedra PNP Commander Captain Arjan Oconron Daryl Nigos, natabo ang insidente sa tindahan sang feeds ni Algara sa sulod sa merkado sa diin gintayan ang biktima sang suspetsado gamit ang kalibre 45 nga armas lutang. Doon paninigos ginpalukpan sa nagaisanon nga suspetsado si Algara, igo sa ulo kag lawas ng intunaan sang kamatayon. Palayag paninigos nakasuksok sang tabon sa guya ang suspetsado kag sakay ini sa itom nga motorsiklo. Sa karon ginalarto na ni Nigos ang makaiping nga estasyon sa pulis sa posible pagka-aresto sang sining suspetsado samtang ginausisa pa sini ang posibilidad nga utang ang rason sang krimen bangod base sa panaysayon sa mga nakakilala sa kagawad wala man ini sang nakaaway. I was the one who responded first, Barangay Antipolo Public Market. It is a robbery with homicide incident, hitting the victim at the left lower part of his body and one shot on his head po. As an initial report, ma'am, it is Barangay Kagawad Edward Dominic Algara YPL. Upon arrival namun, ma'am, it was a statement of his co-worker, employee na gintayahan sa San Posil and they thought it is, according to their statement, it is a robbery, ma'am. Ang kabahin sang pagpahayag ni PNP Commander Captain Ron Daryl Nigos. Kag sa katapusan nga balita lokal na recover ang kapin 250,000 pesos nga balor sang ginasuspetsohan shabu sa bypass operation sa Police Station 2 sa Purok Nara, Baybay, Barangay 8, Syudad sang Bacolod. Ang subject sa operasyon nga nadakpan ang ginkilala kay John Paul Guzon, 34 anyos. Nadakpan man sa mga bypass operation ang apat kay Banpang ginkilala naman sa Kobe Salazar, 22 anyos, Bobby Palomo, 33 anyos, Erickson Cordova, 35 anyos, kag Jonathan Salcedo, 27 anyos. Suno kay Police Station 2 Commander Police Major Sherlock Gabana, naglawig sa isa ka bulan ang monitoring bato kay Guzon, kag ginakabing nga street level individual. Na-recover sa manadakpan ang 5 kadalagko kag 15 kapalaba nga sachet sang ginasuspetsuhan shabu tanan ginabulubanta, nagabugat sang 30 gramos, drug paraphernalia kag marked money. Preso karon ang 5 sa custodial facility sang police station para sa nagakaigo nga disposisyon. Action Radio Philippines Standard Time, 16 minutos na nagaligad sa takna ng alasay. Sa ato naman mga aksyon nga problema sa mabukol nga natubo sa inyong lawas. Sis man akong tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Nga ginarekomenda natin sa inyo ining Santon Plus Herbal Capsule nga sunod sa mga eksperto. Ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitay man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medala Nernay sa Dubalan sang Gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag pwede na ma-deliver sa inyo balay pag sa pag-order online sa www.kalusuganyan.ph o sa Kalusuganyan Facebook page.
Positibo sa COVID-19 sa Pilipinas nagdangat na sa 462. Samtang 13 naman o kung 33 naman ang napatay. Kamara, ginaprubahan ang hagna nga naghatag sang additional powers sa kay Presidente Duterte. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Life Extension, Vitamin D3. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Here are the top 10 things you can do if you think you might have coronavirus or COVID-19. 1. Stay home. 2. Monitor your symptoms carefully. If they worsen, call your healthcare provider. 3. Rest and stay hydrated. 4. If you have a medical appointment, call ahead and let them know you may have COVID-19. 5. If your symptoms are severe, call 911. 6. Cover your cough and sneezes. 7. Wash your hands often. 8. Stay away from others in your home. Use a separate bathroom. 9. Avoid sharing personal items. And 10. Clean all surfaces that are touched often. For more information on COVID-19, visit cdc.gov/COVID-19.
Let's take care of ourselves and each other. Bitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:22, detalye na sa mga balita nasyonal. Nagdangat na sa 462 ang panibagong nga nagpositibo sa kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, samtang nagsaka na sa 33 ang kabilugan nga napatay sa sininga masakit. Ginpahayag sang Department of Health nga nadugangan sang 8 ang patay, apang mayara naman sang 18 ka naka-recover. Sunod kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergiere, ang pasaka sang kaso sang nagpositibo sa COVID-19 ini bangod sa na-improve nga testing capacity sang mga laboratorio. Duha pa ni Vergiere nga ang Pilipinas nagapatigayon sang malapit 1,000 nga test para sa COVID-19 matapos nga operational na ang pila ka mga sub-national laboratories. Ginaprobahan naman sa House Committee of the Whole kahapon nga adlaw Lunes ang hagnang nagahatag kay Presidente Rodrigo Duterte sa additional powers agud ma-address ang COVID-19 situation sa Pilipinas. Unanimous nga ginaprobahan ang House Bill number 6616 nga tuyo magdeklarar sa national emergency bungod sa pandam sa COVID-19 kag naghatag sa presidente sang poder sa agud aksyonan ang health situation sa limitado nga panahon kag subject sa restrictions. Kalakip sa poder nga ginhatag kay Presidente Duterte ang mga otoridad nga mag-take over sa privately owned hospitals, medical health facilities kag hotels agud matiniran sa mga health workers magaserbe nga quarantine areas, quarantine centers, medical relief kag aid distribution locations kag iwan pa nga temporary medical facilities. Ginpanghiwala sang Department of Health ang report nga ginaprioridad ang mga politiko kag opisyal nga makuhaan sang test para sa COVID-19 sa pihak nga ginakulang ang test kit sa pungsod. Sunod kay Undersecretary Maria Rosario Vergiere, wala ginapabayan sang DOH ang mga patients under investigation o kung PUIs kang tanan ginaasikaso man sang ahensya. Paatag pa ni Vergiere nga ang ginapahayag nga na-test nga mga high-level officials kalabanan sa ila sulod sa criteria sang ahensya tungod may exposure sila kag may history of travel. Dugang pa ni Vergiere nga madamo pa nga mga politiko kag mga opisyal sang gobyerno ang nag-request nga magpa-test apang kinahanglan nila nga maghulat. Ginklaro ni Health Secretary Francisco Duque III nga wala ginilisan ang direktor sang Research Institute for Tropical Medicine sa piyak sang ginaligar VIP testing sa COVID-19. Sunod kay Duque, ginklaro na ang department order nga gin-issue kag ginpahayag na si Assistant Secretary Ernesto Santiago ang ginsignar lamang overseer sa RITM sa mga accredited testing facilities kag hindi matuod nga buslan niya si Dr. Celia Carlos bilang direktor. Dugang pa ni Duque nga tungod sa kakulang sang personnel sa RITM, kinahanglan nga mayara sa makabulig kay Carlos agon mapadali ang trabaho kag masiguro ang tanan. Ang RITM isa sa 7 ka testing facilities para sa COVID-19 sa pungsod. Una diri nag-trending sa Twitter ang hashtag nga No to VIP testing matapos ginpakamalaot sa mga netizens sa mga politiko nga nagpa-test sa piyak sang kakulang sang test kit sa Pilipinas. Masobra naman 20 ka mga health workers sa Philippine Heart Center ang na-expose sa COVID-19 patient. Matapos ginbutig sila ang impormasyon nga nakabiyahe siya pa China. Sa report, wala nagsuksok sang personal protective equipment ang mga health workers, samtang ginatatap ang pasyente bangod wala sila nakahibalo sa iya travel history. Ang pasyente nagkadto sa PHC sa Pebrero 26 kag Marso na sang nabaluan nga positibo ini sa virus. Sunod kay Dr. Joel Abanilla, director sa mga ospital, 3 ang nagabantay sa nasambit nga pasyente kag nagpositibo na ang isa samtang naka-self-quarantine naman ang duha. Dugang pa kalabanan sa nagtatap nga cardiologist ang na-admit samtang home quarantine naman ang iban sa ila. Mas sobra sa isa kagatos ka Pinoy na ang apektado sa COVID-19 sa iban nga pungsod. Sa record sa Department of Foreign Affairs sa DFA, tugtog Marso 23, 153 na ka mga overseas Filipino workers ang nagpositibo sa COVID-19 sa 23 ka pungsod. Sa nasambit ng record sa 66 ang paranya ginabulong sa hospital. Sunod sa DFA, 86 naman ang nakarecover sa mga virus o na-discharge sa hospital, samtang isa naman ang napatay. Pinakamadamo nga may kumpirmado nga kaso sa COVID-19 ang mga sabahin sa Asia Pacific region nga may 106 ka kaso. Nagsunod rin ang Middle East nga may 17, 16 sa Amerika kag 14 naman sa Europe.
Arestado ang mag-amay bangod sa pagbaligya sa ginaligaran na bulong para mag-ayo ang mga pasyente nga nagpositibo sa COVID-19. Nahibaluan ang ginabaligya ni Ismael Aviso ang naimbento sa nga bulong ang nagabalor 7,500 pesos. Sunod kay Police Colonel Julius Sullivan, tagpamuno sa PNP Anti-Cybercrime Group sa Calabar Zone, natultulan nila si Aviso paagi sa pag-contact ni Sullivan sa paagi sa social media kag nagpakuno-kuno nga magabakal sang bulong sini. Sang gintabo na sa otoridad sa Aviso kag ang bata sini nga si Ismael Jr. Ginpatesting pa sini ang bulong nga isa ka spray. Madumduman una nagpagwa sang paandam ang Food and Drug Administration bato kay Aviso bango sa pagtanyag sini nga bulong kontra sa naglalain nga masakit lakip na ang sadto dengue. Sa dugang mga balita national, ginpahayag ni Senator Francis Tolentino nga dapat pahanugutan sang Department of Health kag Professional Regulation Commission ang 1,500 ka mga medical graduates nga mag-practice na sa ilang profesyon sa piyak nga wala makakuha kag nakapasar sa licensure exam. Sa sulat ni Tolentino kay Health Secretary Francisco Duque na petsahan Marso 23 ginsaad sang senador ang Section 12 sang Republic Act No. 2382 upon ang Medical Act of 1959 kung sa diin nasaad nga kung may pandemic o national emergencies ang mga medical students nga nakakompleto sang 4 ka tuig sa medical course, mga graduates of medicine, kag registered nurses ang panugutan nga maghatag sa ilang serbisyo paagi sa authorization sang Secretary of Health kag hindi na kinahanglan ng Certificate of Registration. Dugang pa sa ginapakatubang sa karon nga problema, kabuhi sang pumuluyang ginaprotektahan apang kinahanglan man sang bulig sa mga health workers. Bulubanta 1,500 ka mga fresh graduates gikan sa nagkalain-lain nga medical schools ang nagkuha sa physician licensure exam sa Marso 8 kag 9 apan natala na nga exam sa Marso 15 kag 16 ang napostpone na. Ginbato naman sa Philippine General Hospital ang pangabahay sa Department of Health nga magserbi bilang referral center sa COVID-19 nga mga kaso. Sa virtual press briefing, gitpahayag ni PGH Director Dr. Gerardo Ligaspe nga magaserbi sila bilang referral center kaupod ang Lung Center of the Philippines kag Jose N. Rodriguez Memorial Hospital. Sa karon nagtanyag sang 130 ka beds para sa COVID-19 patients ang PGH. Ginklaro ni Ligaspe hindi lang para sa COVID patients ang hospital. Siguro ni Ligaspe nga ang PGH Cancer Institute ang magbuka sa gyapon para sa mga cancer patients. Kag sa katapusan nga balita national, gin-convert ang lying-in clinic sa syudad sang Mandaluyong bilang quarantine facility sang patients under investigation, persons under monitoring kag pasyente nga nagpositibo sa COVID-19. Ang Mandaluyong Medical Center, annex nga ginagamit sa nga hospital bilang balataan ang nagaserbe sa karon nga pasilidad para sa mga COVID-19 patients bangod wala na sang lugar sa main hospital. Sunod kay Mayor Menchi Abalos, ilagin pa siguro nga tanan nga PUIs kag PUMs ang ginatagan sang food assistance samtang naka-quarantine. Action Radio Philippine Standard Time na sa media ang Mighty Cinemanal. Ang ipapatiyan natin mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, ubod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition, ubod gapon sa inyong news team. Aksyon, Dorel Cabal. Kag Action, Boy Duran, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,